clear nga live audio streaming sang Bombo Radyo Bacolod. Siyempre pa mga kabombo sa aton siniiyang nagalantaw man dira sa Facebook Live. Hello and good afternoon. Kag subo man sa aton siniiyang YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, sa aton siniiyang mga YouTubers, no, sa aton siniiyang mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki, no, ara na dira kamo, no, sa aton siniiyang mga nagalantaw sa aton si YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Don't forget to make an LSS, no, don't forget to make to like, share and subscribe, and don't forget also to click the notification bell below mga kabombo, no? Antes pawan sa tanan, ayari anay aton siniiya nga pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki ang produkto sang Bombo Music Festival. Kaugalingon naton nga paindis-indis sa pagkompose sa mga beautiful original songs. Kag ini ang ginatiguluhan, mahirap gumawa ng kanta. Ato na tuwan during the grand performance night sang Bombo Music Festival, mga kabombo, ang ining matahom nga bahanon, mahirap gumawa ng kanta. Ang awit ko pong itong mahirap gumawa ng kanta ay aking nagawa dahil sa emosyon kong nararamdaman nung ako'y gumagawa ng aking song entry dito sa Bombo Music Festival 2020. Una po ay gusto ko sanang isali ang isang love song na hindi ko natapos noon, pero nahirapan po akong tapusin dahil sa nararamdaman kong lito ako at maraming naiisip. Niaalay ko po itong kantang ito sa aking pamilya na naging very supportive sa pagka-top 12 ko po dito sa Bombo Music Festival 2020. Mahirap gumawa ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta, nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Tumitibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing na dahil mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon, makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo, bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta, buhat ng lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Magbibigyan pa kaya
Philippine Standard Time, 1 minuto na ang nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo. Amoy ato ang aton sini nga pambukas nga mahanon para gid sa inyo. Isa sa mga paborito ginaton, no? Produkto sang Bombo Music Festival ang aton sini nga tuigan. Napaindisindi sa pag-compose ng mga original beautiful songs mga kabombo, no? Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. By the way, no, sa pamalandong naton sa sining balaan nga semana, no, may iyara kita nga iga-offer sa inyo, no. Ang Bombo Radio Philippines nagaupod sa bugos nga Kristiyanong katawhan sa pagpamalandong kag pagdumdom sang passion, death and resurrection sa aton mahal nga Ginoo kag manluluwas nga si Jesucristo sa sining nga semana. Sa sining nga tuig ang Bombo Radio Philippines, liwat naman nga magadala sa inyo, no, sang aton sini kinaandan nga mga Holy Week practices para hilway ninyo ang inyo siniiya nga pagpamalandong sa sining balaan nga semana na binagi sa aton si makauturan nga mga Romano Katoliko, mga kabombo, no, sa mga Kristiyano. Mayara kami sang mas ginpanami pagid nga mga drama specials nga hindi lamang ninyo mabatian sa radyo. Mahimo man ninyo nga malantaw sa Facebook pages ng inyo sinipaborito nga Bombo Radio kag Star FM stations, no? O mga abyan, may audio na, may video pa. Nga gilakipan sa Genesis sa Huwebes Santo, Abril 14, pamatian nyo gina kaglantawon, no? Wala labot nga mga pamatian, malantaw pa. Kag ang Mesiya naman sa Biyernes Santo sa Abril 15, no? Ang Stations of the Cross naman mabatian kag malantaw sa tagsa ka oras sini humalin Monday, Thursday o kon Huwebes Santo tubtob sa Good Friday o kon Biyernes Santo. Samtang amuman nga o kon amon man nga ginadulong sa inyo sa Huwebes Santo kag Biyernes Santo ang Visita Iglesia sa 7 ka mga kasimbahanan sa inyo sini nga lugar kaangay diri sa aton, no, mayara kita sang mga 7 churches nga pagkakatuan, no. Kag syempre sa Biyernes Santo or the Black Friday mga kabombo, iyara mabatian ang 7 palabras, no. Ining Holy Week upod ang Bombo Radio kag Star FM to commemorate the passion, death and resurrection of our Lord Jesus Christ. Di halin lamang diriya sa Bombo Radio Philippines mga kabombo, no. Amo nang amon siniya nga igadulong sa inyo, no. Diri sa aton siniya nga palatuntunan, mga palatuntunan diri sa Bombo Radio samtang ang iba niya ti nagapamalandong man abi, no. Ang iba niya mga kabombo nagapamalandong kag subong man nagasimba man no. Although nga ti sa subong nga Holy Week for pila na katuig nga may pandemic kita ti limitado sa gihapon, no, mga kabombo. Ti amo nang aton siniiya nga Holy Week nga announcements, no, diri sa Bombo Radio kay sa nasiling na naton nagaupod kita sa bugos nga Kristiyanong katawhan, no, sa pamalandong sa passion, death and resurrection sa aton sini manluluwas kag Ginoo nga si Jesucristo sa sining Semana Santa, mga kabombo, no. Kag sa nasiling na naton sa sining nga tuig bisan nga ti ginhalugan na gamay, no, sa national kag local government units ang kadamuon sa mga sumilimba sa sulod sang kada simbahan bangod sa lower alert levels, no. Ti ang Bombo Radio Philippines magadulong man sa inyo sa mga kinaandan na nga mga Holy Week practices, no. Agud nga may pilian kamo labi na gid sa mga hindi bala sa gihapon makagwa. Ang aton sa mga senior citizens, no, hindi makasimba, aton sila iban pagid nga mga issue kag ara